afternoon si Action John Diaz, Action Radyo Bacolod. Action dyan, may hapon si mga tagpalamati. Yes, Sir Romel. Thank you so much for joining kag sa mga tiyempo subong hapon. Very basic lang gid, Sir Romel, ang luyag kung pamangkuton sa imo. Kay of course, may ara na sa pagsaka sa presyo sa ibang mga balaklon. Diri, Sir Romel, sa Negros and Bacolod, ano ang balantayan? May ara yan adjustment, masaka, manaog ang mga basic commodities? So action dyan, again, Sir Romel? Kami. Sir Romel, again, medyo choppy. Sige. Sir Romel, again, ano to gani? Nagakanda ka mo sang? Regular monitoring. Sige, balikan natin. I-check natin na biluat ang linya ni Sir Romel Amihan, mga ka-aksyon. Medyo choppy ang sulod ni Sir Romel. Let's try abi, Sir Action Hen. Basi, pwede sa telephone or kung ano, abi. I-try na to, no? Anyway, kay tiamo na maka-aksyon, no? May mga update diri ang Department of Trade and Industry. Actually, gani sa pasty bread, no? May ara sila sa adjustment. Gi-report pinaagi sa mother station sa DZRH kimera 4 pesos nga pagsaka sa presyo sining mga tasty breads, mga ka-aksyon, kag iban pa nga mga balaklon. Ang ginatulog yapon nga rason among padayon nga giyera sa tunga sang Ukraine kag Russia nga nakaapekto sa presyo sang gatong. And ining presyo sang gatong ini maka-aksyon ginatawag ni naton nga domino effect nga nag-aapekto man ini sa iban pagid nga mga balaklon. Kanya lang sa transportation. Kay remember, kung mag-ubra ka sang isa ka ingredients o kung isabi ka butang, isa ka pagkaon na kinanglan mo na i-transport. So gastuhan mo ang gasolina, domino effect ni siya. Magsiling ka domino effect, ang tanan nga butang nga may koneksyon sa isa ka butang maapektuhan. Naamo na sinitag naton nga domino effect. Meaning, pagsaka sa presyo sang gatong, ang tanan nga nasalakyan, ang mga salakyan apektado man. And ang mga salakyan ginagamit sa pagtransport sang iban nga mga balaklon. Balikan naton Sir Romel Amihan, sir. Salawat, ano to, sir? May ara kamo sa ginakandak nga activity in relation to this one? Action dyan, nasiling ko, ang DTI Negros Occidental nag-conduct na sa regular weekly monitoring. Okay. Sa mga cities, no, sa aton probinsya. Okay. So like in particular diri sa Bacolod City, may mga DTI monitoring officers kita nga regular naga-conduct ng monitoring sang basic necessities and prime commodities nga under sa jurisdiction sang DTI. Okay. So far, sir, kamusta? May nag-adjust, may nagsaka, or the same lang yapon? Again, check ba lang amon diri nga nga record. So like last week, compare nato nga aton nga monitoring data 2 weeks ago, a week ago, may ara sa mga pagtaas sa sa balaklon sa basic and prime commodities. Pero gintanaw ko kung i-compare naton ang presyo, ang prevailing price sa mga business establishments nga gina-monitor naton, pasok man sila action dyan sa aton nga SRP, okay, or suggested retail price. Okay. Sir Romel, can you please makatag ayan ano nga mga example, sardinas, noodles, mga basic may ara sa adjustment? May ari diri, no. So halimbawa sa sardinas naton, hindi lang ko mag-mention sa sang brand, brand mga lang. Brand sang items, no, like diri sa sardinas may isa ka item diri nga like ang last week ang monitored price 16 pesos and 50 centavos. Okay. A week before that ang presyo 15.90 na 15 pesos 90 centavos. Okay. So matanaw naton nga may 3.8% nga pagtaas, pero ang aton nga SRP 16.75 action dyan. Okay. So meaning ang prevailing price nga 16.50 mas nubo pa sa gani sa aton nga SRP nga 16.75. Okay. Okay. So sa sa sardinas, diri like may ari kita diri condensed milk, no? May diri item nga ang suggested retail price is 38 pesos. Okay. Ang last week nga prevailing price 38 pesos man. A week before that, ang price is 32.25, no? Okay. So kung makita naton, may pagtaas nga let's say mga 17 or 18%, no? Nga pagtaas,
Pero, again, pasok siya sa SRP na ito nga 38 pesos. Okay. Noodles. Oo. Noodles. So, noodles, babo kada mo sa ato ng mga SKU, so hindi na monitor nato na action dyan, mga 200, Oo. 280 plus ni ka, no, kasta keeping units, 280, no, 218. So, noodles, may diri brands ang noodles, ang iyang SRP, 8 pesos and 10 centavos. Ang last week naton nga monitored price, 7 pesos and 65 centavos. And a week before that, 7.90. Meaning may pagnubo sa gani, no? By about 3%. Okay. Okay, no? So 7.65 ang prevailing price versus sa SRP na to nga 8 pesos and 10 centavos. So may ano siya, may pagnubo or no, nubo siya i-compare sa aton nga suggested retail price. Ano pagid ang mga basic gid Sir Romel nga kinahanglanon gid sa public nga itlog mayara man sa increase? Ang itlog na action dyan, yan sa hindi namon Okay. jurisdiction. Yakadar. DA. Agriculture. Agriculture. Okay. What else? Bottled water. Okay. Bottled water, may na notice ako diri nga may pagtaas. 500 ml na distilled water. Ang iyang SRP 16.25. Ato nga monitored price last week 16.25. So Okay. pareho sa SRP, no? But a week before that, ang prevailing price 15 or 15 pesos. So from Okay. 15 pesos to 16.25, may increase siya nga 8%, no? 8 point something percent. But still again, pasok siya sa SRP. Okay. Buot silingon na Sir Romel, generally, ang iban nga mga basic commodities may ara gid sang pagsaka sa presyo. Comparing Comparing to last a week before. Yes. Okay. Pero not so much gurong hindi tadto kadako, no? Yes, action dyan. Kag wala man problema kay inang compliant ang mga business establishments nato diri sa Bacolod City as regards to SRP. Okay. Sir Romel, do you have an idea regarding sa harina ni Bla? Inyo pa ni di ba ang harina nga ini? O ang harina ginamonitor man sa sang DTI. Oo. So makita naton ang may movement man sa presyo last week versus 2 weeks ago. O may ara sa pagtaas sa action dyan. Okay. Ang iya nga increase it ranges between 3% up to 6%. Okay. Mm-hmm. And how much is the very minimal ang pagtaas. mga how much ang SRP supposedly sa harina, Sir Romel? Actually wala na sang SRP action dyan ang harina. Okay. Ang may SRP lang na iya ang basic and prime. And prime. Commodities. So basically, Yeah. Anong inyo paglantaw, Sir Romel, kung kamo paglantawan on the part of the DTI, may mga pag-increase subong sa presyo sang pila ka mga basic commodities? Oo. May may pagsaka sa mga presyo bangod sang siyempre may ara kita ginatawag nga mga external factors, no? Okay. Na dapat i-consider ba naton, like kapinta ko ng mga manufacturers apektado. Kaya ato na action dyan ginamonitor ang mga mga retailers Yes, o mga yes. business establishments, no, nga kung sabihin dira nagabaka lang aton mga konsumidor, no. So once nga may increase ang manufacturing cost, automatically ang acquisition cost sang mga retailers naton mataas man na. Okay. And most probably, usually mag-increase gada ng presyo sang gatong, Sir Romel, no? Affected man kay transportation is Correct. part. Yes. Oo. Anong advice sang DTI to the public because there's an ongoing or gasigi abi saka ang presyo like sa mga sardinas, mga noodles. Anong inyo advice sa consuming public? Oo. Sa mga konsumidor naton, siguro maging vigilant lang kita, no?
i-check naton ang presyo sa mga basic necessities and prime commodities. By the way, may ara kita galing application bala action dyan na pwede din siya ma-access sa Yes. atong mga consumers, Mm. no? Sa diin makita nyo dira ang presyo sa mga nagkalain-lain nga mga balaklon Mm. diri sa Bacolod City. Kag kumbaga may option man ang mga konsumidor kung diin sila pwede makabakal. Kaya dira sa aton nga e-presyo, no, e-presyo nga application, Ah. ma-check nyo dira ang prices kag ang mga business establishments nga pwede ka mo makabakal sa mga relatively barato nga mga items. Kaya pwede ka makakompare mo, no, kay dira sa e-presyo nga application, makita mo dira, ma-check mo dira kung sa diin nga mga balaligyaan, sa diin nga mga retailers ang may barato nga mga nga presyo Ah, sa mga items naton. I don't know, ikaw may ara ka na? Yes, may ara ka na may- e-presyo nga application? May alala ko kay remind ko ni Ma'am Rachel no Fable last week. Oo, pwede kita na maka-download, no, sa ating Oo. mga konsumidor, bala nagkamati, subong pwede ka po na maka-download. That's e-presyo, no? It's available E-presyo. sa App Store or sa Android available man. Android action dyan. Okay. So, Oo. ano na siya, no? Dra na nila makitaan. Even in Negros can be accessed kung ano doon ang mga location. Yes. Mm-mm. Okay. So, very good yun, no? Tahom, kay at least may ara na sila Sir Romel sang giya kung na diin sila makadto kag bulubahado ang presyo. Yes, makompare nila action dyan. Ang prices. Sige. Sir Romel, Oo. thank you so much, Gid, sa imong mga time subong gid lamang hapon. Thank you so much from Action Radio Bacolod. Sige. Madami kang salamat action dyan. Thank you. Thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.